Mayong adlaw mga bata, ako gali si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon. Sa subong nga adlaw mayar kita sa bagong nga leksyon sa Aralin Palipunan 3. Ang aton leksyon hanungod sa ginhalinan sa mga probinsya sa ginasakupan nga rehiyon. Mga bata, nakahibalo bala kamo sang ginhalinan sa mga probinsya sa ginasakupan nga rehiyon? Kung wala pa kamo nakahibalo, dali na! Magpamati na kamo sa aton leksyon sa subong nga adlaw. Hibaloa ini. Pagkatapos ang leksyon nga ini, ikaw ginalauman nga makaistorya sang ginhalinan nga kasaysayan sang imo probinsya kag mga katupad nga probinsya sang imo rehiyon. Bago kita magsugod sang aton leksyon sa subong nga adlaw, abi tinghuai ini. Isulat ang probinsya nga ginatumod sa mga masunod nga dinalan. Pilia ang sabat sa sulod sang kahon. Mga bata, magkuha na kamo sa inyo lapis kag papel. Kag butangan ini sang numero nga 1, 2, 3, 4 kag 5. Anong inyobrahon? Basahon ang mga masunod nga dinalan kag pilion ang sabat sa sulod sang kahon. Una nga pamangkot. Sa probinsya nga ini makita ang isla sang Boracay. Ano ay nga probinsya ini mga bata? Antique, Iloilo, Guimaras, Aklan o Capiz? Ikaduwa nga pamangkot. Sentro sang negosyo. Ano nga probinsya sa Region 6 ang sentro sang negosyo? Antique, Iloilo, Guimaras, Aklan o Capiz? Ikatlo nga pamangkot. Makita diri ang suba sang Panay. Sa diin nga probinsya sa Region 6, makita ang suba sang Panay. Sa Antique, sa Iloilo, sa Guimaras, sa Aklan o sa Capiz? Ikaapat nga pamangkot. Diri makita ang bukid sang Madyaas. Diin ayhan makita ang bukid sang Madyaas mga bata? Sa Antique, Iloilo, Guimaras, Aklan o sa Capiz? Kag ulihi nga pamangkot, makita ang dalagko kag matamis nga paho. Sa diin naman nga probinsya sa Region 6, makita ang dalagko kag matamis nga paho. Sa Antique bala, sa Iloilo, sa Guimaras, sa Aklan o sa Capiz? Kung nakatapos na kamo sa inyong sabat sa mga masunod nga pamangkot, hibaloon naton ang mga sabat. Una, sa probinsya nga ini makita ang isla sang Boracay. Ang sabat, Aklan. Very good mga bata. Kung ang inyong sabat sa numero 1 o 1, amo ang Aklan. Number 2, sentro sang negosyo. Ang sabat, Iloilo. Ikatlo, makita diri ang suba sang Panay. Ang sabat, Capiz. Number 4, makita diri ang bukid sang Madyaas. Ang sabat, Antique. Kag ang sabat sa ikaulihi nga pamangkot, amo ang Guimaras. Sa Guimaras, makita ang dalagko kag matamis nga paho. Good job mga bata, kung perfect kamo sa tinghuai ini. Balikan mo. Hibalua ang ginhalinan sang kada laragway. Pilia ang letra sa imo sabat sa sulod sang kahon kag isulat sa linya. Abi mga bata, kuha aliwat ang inyong mga lapis kag papel kag butangan ini sang numero nga 1, 2 kag 3. Una nga pamangkot.
Ano ang ginhalinan sang kalamay? A. Tubo, B. Dagat, C. Manok, o kundi kahoy. Ano ay ang sabat sa numero 1 o kod number 1? Ang sabat, tubo. Ang ginhalinan sang kalamay, amo ang tubo. Number 2. Ang isda. Sa diin naghalin ang isda? A. Sa tubo, B. Sa dagat, C. Sa manok, or D. Sa kahoy. Ang sabat sa number 2, amo ang B. Dagat. Ang isda naghalin sa dagat. Number 3. Ang itlog. Diin ay naghalin ang itlog? A. Tubo, B. Dagat, C. Manok, or D. Kahoy. Ang sabat, letter C. Manok. Good job mga bata! Kung nasabtan ninyo sa insakto, ang balikan mo. Sa subong nga adlaw, diskubrihon naton ang ginhalinan sa Region 6 o Konakatungdan, Visayas. Ang Region 6 o Konakatungdan, Visayas, isa sa mga rehiyon sa pungsod Pilipinas nga ginabugusan sa probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras kag Negros Occidental nga may napulo kag 7 kadakbanwa. Ang Iloilo ang sentro sang rehiyon nga natukod sa idalom sang Presidential Decree No. 1 bilang parte sang Integrated Reorganization Plan ni Presidente Ferdinand Marcos. Sa liwat, ang Region 6 o Konakatungdan, Visayas kinabugusan sang 6 ka probinsya. Amo ang Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras kag Negros Occidental. Sa subong nga adlaw, hibaluon naton ang kasaysayan sang Antique. Diin ay naghalin ang Antique? Kag ano ay ang kasaysayan sang sini nga probinsya? Ang kasaysayan sang Antique nag-umpisa sa pag-abot sa mga malay dato. Nakakita nakabubala sa dato mga bata? Tanawan ninyo ang laragway. Ang laragway nga ina, isa sa representasyon sa isa kadato. Kag ang kasaysayan sang Antique nag-umpisa sa pag-abot sa mga malay dato. Sa pag-abot sa mga malay dato, ginhatagan si Dato Maricudo ang dato sa mga ati sang bulawan nga sadok kag iban pa nga mga regalo. Sa pag-abot sa mga malay dato, ginhatagan nila si Dato Maricudo, ang nakita niyo sa laragway, dato siya sa mga ati. Ano ang ginhatag kay Dato Maricudo? Very good! Ang ginhatag kay Dato Maricudo, amo ang bulawan nga sadok kag iban pa nga mga regalo. Ginhatagan man sang kulintas nga manangyad ang iya asawa nga si Maniwantiwan. Ano kanong natabo mga bata? Very good! Nag-abot ang mga malay dato kag gintagaan nila sang bulawan nga sadok kag kulintas si Dato Maricudo kag ang iya asawa nga si Maniwantiwan. Bilang kabaylo sang kaalwan sa mga malay, si Dato Maricudo kag ang mga tribo sa mga ati nagsaka sa mga kabukiran para didto na magpuyo. Ang kabaylo sang paghatag sa mga malay sang regalo kay Dato Maricudo kag sa iya asawa nga si Maniwantiwan, amo ang duta.
Nagsaka ang grupo ni Dato Marikudo sa kabukiran, agod dito na lang magpuyo o kon mag-istar. Kag ang patag, ginhatag nila sa mga malay. So mga bata, sa pag-abot sa mga malay dato, anong ilagin obra? Very good! Naghatag sila sang regalo nga bulawan nga sadok kag kulintas kay Dato Marikudo kag sa iya asawa nga si Maniwantiwan. Ano naman ang ginhatag sa mga ati o kon ni Dato Marikudo sa mga malay dato? Very good! Ang ila ginhatag amo ang patag nga duta nga ila ginaistaran. Sa diin nag-istar ang mga ati, bangod ginhatag nila ang duta nga ila ginaistaran sa mga malay dato. Very good! Nag-istar na lang sila sa kabukiran. Ano ay hanang tawag sa ginobra ni Dato Marikudo kag sa mga malay dato? Gintawag ini nga barter of panay. Ano mga bata ang natabo sa barter of panay? Una, nag-abot ang mga malay dato. Sa pag-abot sa mga malay dato, gintagaan nila sang sadok nga pulawan kag kulintas si Dato Marikudo kag ang iyang asawa nga si Maniwantiwan. Kag bilang kabaylo sang kaalwan sa mga malay dato, ginhatagan sila ni Dato Marikudo sang patag nga duta. Amo ina nga gintawag ini nga barter of panay. Nga ayhan nga gintawag ini nga barter of panay. Bangod ang tinaga nga barter nagabuot silingon nga pagbayluhanay. Nagbayluhanay ang mga malay dato sang bulawan nga sadok kag kulintas kabaylo sa ginhatag ni Dato Marikudo nga patag nga duta sa ila. Sa liwat, ang tawag diri amo ang barter of panay. Kag para handurawon ang natabo nga ini, tuig-tuig nagahiwat sang kapistahan ang mga taga-Antique nga ginatawag nga Binirayan Festival o kon Binirayan. Ang isla sang Panay ilagin bahin sa 3 ka sakop, amo ang Hantik, Aklan kag Irong-irong. Ang Hantik nangin Antique. Sang una, ang pangalan sang Antique amo ang Hantik. Pero subong ang tawag sa probinsya nga ini Antique. Ang probinsya sang Aklan gintunga kag nangin Aklan kag Capiz. Samtang ang Irong-irong nangin Iloilo. Ang probinsya kung sa diin kita nagaistar. Ang Hantik ginhingalan halin sa pula nga subay nga makita sa isla na kung tawgon Hantik-Hantik. Sa diin kano naghalin ang pangalan sa Antique mga bata? Very good! Ang pangalan sa Antique naghalin sa pula nga subay nga kung tawgon Hantik-Hantik. Ang 3 ka sakop nga ini napaidalom sa isa ka gobyerno politikal nga Confederation of Majaas. Kag ginpamunuan ini ni Dato Sumakwel. Sa liwat mga bata, ang 3 ka probinsya nga ginhambal ni Sir Kagina nga Hantik, Aklan kag Irong-irong napaidalom sa Confederation of Majaas. Kag ang naging leader sini si Dato Sumakwel. Si Dato Sumakwel, isa sa napulo ka dato nga ginkilala nga pinakatigulang kag pinakaalam. Sino kanu mga bata si Dato Sumakwel? Very good! Si Dato Sumakwel, isa sa pulo ka dato. Kag siya ang nanging leader, bangod siya ang pinakatigulang kag pinakaalam sa ila nga napulo. Si Dato Sumakwel ang naghingalan sang banwa sang Malandog
ginakilala nga una nga puloy-an sa mga malay sa pungsod. Ang Malandog, isa na subong sa mga barangay sa Banwa sang Hamtik. Ano kano mga bata ang Banwa nga una nga ginpuloy-an sang mga malay sa pungsod? Very good! Malandog. Subong mga bata, ara paayhan ang Malandog sa Antique? Yes, ara pa siya kag isa na siya subong ka mga barangay sa Banwa sang Hamtik. Sa panahon sa pagsakop sa mga Espanyol, ang mga probinsya sa higad sang Baybay permi ginaatake sa mga Moro. Gani, ang mga pari nga Espanyol nagpahimo sang watchtower sa Libertad kag Estaca Hill sa Bugasong para bantayan ang Antique. Ano kano ang natabo mga bata? Very good! Kay ang Antique makita sa higad sang Baybay, permi ini ginakadtuan sa mga Moro. Ano ang ginobra sa mga pari agud mabantayan ang Antique? Very good! Nagpahimo sila sang watchtower sa Libertad kag Estaca Hill sa Bugasong para mabantayan nila ang Antique. Sang tuig 1942, ang Imperial Japanese Army nagdungka sa Antique kag ginsakop ang probinsya sadtong ikaduwa nga inaway pangkalibutanon o kon World War II. Nagtukod sang puwersa militar batok sa mga Hapon sa isla sang Panay sadtong 1942 hasta 1945 sa probinsya sa Antique. Ang Pilipinas mga bata, nanging kaupod kita sa World War II kontra sa mga Hapon. Kag isa ang probinsya sang Antique sa saksi sang sini nga inaway. Apang ang mga puwersa sang Philippine Commonwealth Forces sang 6th Infantry Regiment of the Philippine Constabulary kag ang 6th kag 62nd Infantry Division sang Philippine Commonwealth Army ang nagbulig kag nagdaog kontra sa mga Hapon kag naghilway sang probinsya sang Antique. Kabay pa mga bata, may ara kamo nga naintindihan sa aton leksyon sa subong nga adlaw. Abi sabti ang mga pamangkot, pilia ang sabat sa kahon kag isulat sa linya. Ang inyong pagpilian sa sulod sang kahon amo ang Antique, Dumaguete, Guimaras, Kabaylo sang kaalwan sa mga Malay, Capiz, Negros Occidental, Iloilo, Cebu, Aklan, kag Barter of Panay. Una nga pamangkot, ano nga mga probinsya ang ginabugusan sang Region 6 o kon nakatungdan Visayas? Isulat ang inyong sabat sa papel. Butangan ini sang numbers 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ano nga mga probinsya ang ginabugusan sa Region 6 o kon nakatungdan Visayas? Ang mga masunod nga mga pamangkot amo ang ini ang pagbayluhanay sang lupa sang Panay sa sadok nga Bulawan kag Kulintas kag iban pa nga mga regalo. Ano ang tawag diri mga bata? Ang pagbayluhanay sang lupa sang Panay sa sadok nga Bulawan kag Kulintas kag iban pa nga mga regalo. Pili ang inyong nga sabat sa sulod sang kahon. Kag ang uli nga pamangkot nga asa kabukiran na si Dato Marikudo kag ang mga grupo sang atin nagpuyo. Ano ang ila rason? Pili man ang inyong sabat sa sulod sang kahon. Kung tapos na ninyo sabtan ang mga masulod nga pamangkot, isulod na ang papel sa inyong envelope. Maghanas kita. May ara kita sa mga pamangkot sa idalo mga bata. Kag may ara man sang mga sabat sa sulod sang kahon. Anong inyong pagpilian nga sabat? A. Dinagyang Festival. B. Binirayan. C. Dato Sumakwel. D. Region 6 or letter E. Dato Marikudo.
Magkuha liwat sa inyong papel, kag isulat ang numero 1, 2, 3, kag pilia ang inyong sabat sa sulod sang kahon. Isulat lamang ang letra. Una nga pamangkot. Sa ano nga rehiyon makit-an ang probinsya sang Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental? Sa liwat, isulat lang ang letra sa inyong sabat. Number 2. Ini isa ka kapistahan nga ginahiwat sang taga-Antique. Ano ang tawag sa kapistahan nga ginahiwat sang mga taga-Antique? And letter D, siya ang nanging leader sang tatlo ka probinsya sa idalom sang panggobyerno politikal nga ginatawag nga Confederation of Machaas. Sino ini? Isulat ang letra sa inyong sabat. Ang kasaysayan kag ang mga importante nga hitabo sa imo probinsya dapat mo matandaan. Hindi mo ini dapat pagkalimtan. Pag-abot sa mga malay dato sa probinsya sa Antique, gintagaan nila si Dato Maricudo, ang dato sa mga ati sang Bulawan nga sadok, kag kulintas naman nga manangyad ang ginhatag sa iya asawa nga si Maniwantiwan, kaupod sa iban pa nga mga regalo. Bilang kabaylo sang kaalwan sa mga malay, ginhatag naman ni Dato Maricudo ang mga patag, kag nagsaka sila sa kabukiran kaupod sa iban pa nga tribo sa mga ati para dito mga buhi, kag gintawag ini nga barter of panay. Himua ini, basaha ang mga pamangkot, isulat sa papel ang letra sang husto nga sabat. Una nga pamangkot. Sino nga dato ang ginhatagan sang sadok nga Bulawan kag kulintas nga manangyad? A. Dato Maricudo. B. Malay Dato. C. Dato Sumakwel. Kag letter D. Dato Puti. Ikaduwa nga pamangkot. Anong kapistahan ang ginahiwat sang taga-Antique kada tuig? A. Dinagyang. B. Kasadyahan. C. Binirayan. Or letter D. Ati-atihan. Ikatlo nga pamangkot, nga nagsaka sa mga kabukiran ang tribo sa mga ati. A. Kay nahadlok sila sa mga malay. B. Bilang kabaylo sang kaalwan sa mga malay. C. Kay nagabaha sa kapatagan. Or letter D. Tungod nga mas matawhay mag-istar sa kabukiran. Sa liwat, isulat ang letra sa inyo sa pagtakos sa imo ihibalo. Basa ang masunod nga mga pamangkot, pili ang imo sabat sa kahon kag isulat sa linya. Mga bata, magkuha ka muliwat sa inyo lapis kag papel kag isulat ang inyong sabat. Anong ara sa sulod sang kahon? Binirayan. Dato Maricudo. Region 6 na Katungdan Visayas, 1944 to 1945, kag Dato Sumakwel. Una nga pamangkot. Ginhatag kay Blanc ang pagpamuno sa probinsya nga Hantik nga nangin probinsya sa Region 6. Ikaduwa, ang Blanc ginabugusan sa mga probinsya sang Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental nga may napulo kag 7 ka mga dakbanwa. Ikatlo nga pamangkot, gintagaan si Blanc sang Bulawan nga sadok kag kulintas naman nga manangyad ang ginhatag sa iya asawa nga si Maniwantiwan. Ikaapat nga pamangkot, kada tuig-tuig nagahiwat ang mga taga-Antique sang isa ka kapistahan nga ginatawag Blanc. Kag ang ulihi nga pamangkot, sang tuig Blanc, ang Philippine Commonwealth Forces sang 6th Infantry Regiment of the Philippine Constabulary kag ang 6th kag 62nd Infantry Division sang Philippine Commonwealth Army nakigbatok sa mga Hapon kag nagdaog para sa kahilwayan sa Antique. Sa liwat, isulat ang inyo sabat sa inyo papel. Para sa dugang hilikoton sa bulig sang imo ginikanan,
magpamangkot sa mga katigulangan o mag-research sa internet na hanungod sa kasaysayan sang probinsya sang Iloilo. Isulat ang inyong sabat sa papel. Madamo gid nga salamat sa inyong mga bata. Kabay pa nga mayara kamo nga natun-an sa subong nga leksyon. Sa liwat, ako si Sir Steve, ang inyong kaupod sa edukasyon. Nga nagahambal, hindi gid pagkalimtan ang magtuon. Paalam mga bata!